imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa,
magpili sang safe nga accommodation, mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kun kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 8 to 14, 2025. Ang inyo paborito nga oldie goldie songs ang saliwat nga magadominar sa Plaza Mayor sang Plaza Wala di Iloilo as the Retro Band is due to give you one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 14, Sabado. Sa tion si Musical Show, napulo ka mga matahom nga Plaza Wala di Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sa Plaza Wala di Iloilo. Sa Hunyo 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agod nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Sa gabi sang amuman nga adlaw, let us celebrate Father's Day sa Plaza Wala di Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sa inyong nga panyapon. Ang Rock Station Band would delight you with their great selection of songs sa concert at the Plaza. Father's Day it is on. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 15, Domingo. Plaza Wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon good sa inyo mga kabombo. Happy weekend. It's a beautiful Saturday. Cool lang ang aton nga panahon. 14th of June 2025. Tomorrow is Father's Day. So sa tanan nga mga amay nga nagapamati gid subong sa mga amay nga luyag nga mangin amay kag ang iban nga nagapakaamay sa mga kabataan nga nawad-an sang amay. Happy Father's Day gid sa inyo all mga misis. Kung medyo bitin ang budget, hagada si Mister magkadto sa plaza. Pwede na kakaon kwek kag fishball. Diba? Celebration na din yun. That's for tomorrow, 15th of June. Today, diri kita sa pag-interview sa aton nga winner, and may I just welcome everyone diri sa kahapon lamang program. Of course, kaupo din nyo. Si Tita Regine, kay maka-standby naman ang aton nga winner, si Nengne Asang Lambunaw. Mag-video call kita sa iya. So, diligid lamang madugay because hindi siya makahalin sa iyang balay. The reason why? Aton mahibaluan sa aton nga pag-istorya sa iya sa diligid lamang madugay. So, sa tanan naton dira nga mga suki nga mga tagpalamati, hello and welcome. And sa mga luyagman nga mangin kabahin sa kahapon lamang program, anytime pwede gid ka mo maka-email sang inyo nga mga stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man nga magsulat-sulaton kamayin sa gihapon kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang ato nambahanon para sa inyo from Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon. Welcome sa kahapon lamang program.
I was hurt and I was fooled by love made by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even though the day I die, promise me you'll be on my side. Just wanna love you through sorrow and pain. Well, that's right. Aril ako di, I'll be right by your side. Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. Mia, Sambingawan, ari na ang ako naging promise sa imo. Hindi kita ako mag-proceed sa pag-interview sa kay Nengne sa sining hapon. If I cannot show, sorry, ang mga pictures, dali lang, ang mga pictures.
Ay, namaan. Sila kung hindi kita ako mag-proceed sa kining sa Lambunaw sa pag-interview sa iya. If I cannot show you, ang gin-promise ko sa kay Mia, I'm sure nga ginabantayan niya man ini. Remember, sa nag-share sa aton sa iyang episode Safety First, atong nakalukso siya ya alang-alang sa jeep, kay ti manug panaog siya, naglakat na ya ang jeep, tigin tupong niya kuno, ang iya nga duha ka mga tiil, and then naglukso siya. Mayuman, no? Lipay siya kay ti paglukso niya, tindog siya gyapon. Anay nga itikangin ng iya nga tuon nga tiil, agoy, sakit-sakit. Sige, let us show the photos. Kay ari man ang iya nga mga photo captions. Yun. Iniya, ano naman, nagasaka na ni siya sa lube. Okay siya kuno sa mga classmates niya, hindi ka mo magkabalaka, maayo na ako, gasaka na ako sa lubi, hambal ni Mia. And then may isa pa siya ka-picture, ang lugar sa Negros Occidental, nga ilang aging lagawan. Kaya ti, balanta naman, hindi gid manigawa ya, lagawan si Mia. Palalagaw gid. Sige, there you have it, ang aton nga promise. So thank you again, Mia, kag paabuton naton more stories coming from you. Alright, this time, proceed na kita sa pag-interview sa aton nga winners. So we would like to welcome through video call si Ningne sang Lambunaw. Hello Ningne, good afternoon gid sa imo. Kumusta ikaw? Hello, good afternoon. Kumusta okay ka? Aha. May upod ka da sa buong sa balay mo? Ha? May upod. May upod ka? Okay. Apo ko. Ang apo mo, Mayo, gid kami nag-aalalay sa imo, no? You said, damo ka na tani isa nasulat para sa KLP, pero sinsang natabo sa itong January 3, inila nga tuig, sling mo, wala ka na nakasulod sa imo kwarto, kag wala sa may nakatultol, kundi mo ginbutang ang imo mga sulat. So are you saying nga wala ka na nagastay sa imo gid nga kwarto subong, kag nga aman? Sa kwarto namon, diril ako sa sagwa. Kay hindi ka na to? Hindi ako daw nasibutan ko bala mamatyag bala titaw. Hindi ko aga pa ako arin ako riya sa sagwa. Alas 4:30 arin ako sa sagwa. Ano na balay nyo? 2 stories? Flat lang. Okay. Si Mayo, kay ti sa edad mo, kung saan natabo sa imo, hindi ka budlayan, no? At least wala ka na sang isaka, panaog nga area. Pila ganing imo nga kabataan, ma'am? 8. Wow. 8 sila. Very lucky having 8 children. Kag daw mga successful naman, no? May mga pangabuhi na. Wala na si Mister, no? Wala na si Mister, ma'am? Sa 2018 pa napatay. Sorry to hear that. Balikan ta ha, natabo sang Enero lang, sang sininga tuig. You said, ang birthday mo is January 2, so belated happy birthday. And then, nagtipon ang imong mga kabataan para i-celebrate ang imong mga birthday. Pero hindi ka tani luyag, nga aman. Kay halin sa una, bala, tita, hindi ko gusto nga Paskuhan ang akon nga birthday. Kay, hindi man sa kay napanilagan ko bala sa mga malang balahaw sa kay ti umaman to de amon prumas umapaman to ang amon nga nasta to may tubungan pakadto bala sa binabaan. Kaya ang mga tigulang to bala nga naghiwat birthday do hindi lang mapirahan ka, hindi matuigan ka karapatay. Kaya alin sa una sang buhi pa to ang akon nga pana nga birthday is January 31. Ako January 2. Ang handa-handa naman kada magtipon-tipon is New Year para nga hindi man sa iya nga birthday, hindi man sa ako nga birthday. Okay. Sang karang daya is natabuan ta na nga January 2 ang mga off bala kakabataan bala kag amo da magtipon. Amo tong hindi ko sana mapunggan naghihipat kita na diya sa uma. Pagkaaga nagaplano sanda, ang iba naguruli, ang iba ay ang agosot na kagana nga pamilya bilin. Kagana nga kapakaisaha, nagano sanda, nagplano sanda nga maagto sa sanda sa may agsirab. Agsirab, bits ka na panawag sa agsirab, pero totally kwanda asuba. Pero daw ginagawa ka mga tao kung mga summer bala kay daw duro nagapararigos, namin the beauty spot daw. So, bali na dayon gid ang pag-celebrate sang imo nga birthday. Ano ang ilang ginhimo? January to nga to, dayon gid
Ti pag-abot nanda may mga darasan na nga mga pagkaon, nagdaha lang di abisan at gamay. Tapos ang agot ko nagdara kadang Blitzon, ano gani, Belly. Wow. So bali hindi man sila nga hindi kaluyag nga i-celebrate ang birthday mo, kundi hindi lang pag ipatuon sa birth date mo, gid, do mo na ang buot mo silingon. Ito tayo nagtuon kita na sa January 2. So pwede ka celebrate ni January 3 or 4 or any days no sa January, hindi lang sa 2 nga exact birthday mo, gid. Do mo na ang buot mo silingon. I see. Okay. Abing sa pang isang January 3 pagkatabo sa to nga hindi na ko kahulag kasakit na gid mo. Dali lang gid ha, dali lang gid. So ang plano nyo tani mapaag Sira Beach ka mo, may isa ka kabata nga napabilin sila dira sila nagtulog sa imo kay pagka next day maligo kuno tani sila sa beach. So amo na ang plano nyo nga pagkadason adlaw after sa pa-celebrate sa birthday mo mapa-beach ka mo. Pero wala na dayon kay nga ano ang natabo? Gani nga nag-abri ako kaperta kay ang hinablos ko nagpanukto kay daasan na kapagkaon nga daranan sa agsirab. Tapos nang pagbalik ko as in nga daw makadasma ako bala. Pero ginadipinsan ko ang ulo ko nga hindi pala sa log. So bali na dasma ka gid. Naka-usgang ang balikawang ko. Oo. Tapos gingulpi ko tadlangan ang kahay ko laging tadlaw kung kahay ko pag manawag nga kung natugba ako balko. Kaya matukag girinuwa ang mga kabataan. So nag-order sa manugilot. Hindi siguro madaag ka manugilot. Ti crack ang akon nga paa mo. Na-crack gid ang imo nga diin nga paa, tuo or wala? Tuo. Sa tuo gid. So paano ikaw ginbulong? Gintawgan ka mga bata ang utod nanda nga naga-duty sa Lambunang Hospital. Amo to ginagtunan ako diti kunana ipa-x-ray tagid. Kaya mo to ginpa-x-ray na ako sa Lambunaw. Tapos crack gid na tita. Kinanglan di operasyon. So naoperahan ka? Oo. Pag-abot sa Lambunaw, pagtapos ka x-ray, kuno i-proceed ako sa Iloilo. Pero hindi man proceed sa Iloilo, kuno ay ako ito kwarto to bala. Oo. Matinaga dyan sa may emergency room nanda. Pagkasilaw ako gindara sa Iloilo kapag may kwarto na ko. Kaya ang bata ko, ato man sa may Don Benito mo. Dungan ang pag-gwa ko sa Don Benito, dungan ang pag-flight na pa Manila, nga mapa-Singapore ta na. Sa Singapore na tilad. Pero nadayon ang pagpa-opera sa imo? Oo, nadayon. Okay. Yung January 5 ka ako ginoperahan. Tapos after 5 days, nagwa kami. Tapos nagparehab ako sa Don Benito, Lunes. Pagka Lunes ka to, naguli kami dyan sa Lambunaw. Ay kung hidlaw ako kabalay na ako Tapos mga 3 days pa lang ako di sa balay may nagwa ba lang inang daw hindi man dugo daw hindi man basta daw malagsaw lang bala nga may dugo nga daw tubig lang bala. May fluid ginagwa sa ginoperahan mo nga tuhod? Oo. Okay. Tapos picturean dumato ka bata nga naga-duty di sa Lambunaw kay padala sa kay Doc Saad. Si Doc Saad akin. Tapos sambal ni Doc Saad, ipa-admit. Bisan hindi lang di sa syudad, bisan dyan lang sa Lambunaw, basta ipa-admit. Kaya ako mo, antibiotic ako by dextrose. Dua kasi mana, pagid ako sa may hospital sa Lambunaw, pag-igwa. Ano ang gina-recommend sa mga doktor? Ano ang gina-recommendar sa mga doktor? Kaya may nagagwa nga fluid sa ginoperahan mo nga tuhod. Hindi tuhod, paagid yan. Paagid. Okay. So sa thigh. Okay. So? Amo to, naghambal ang doktor nga amura ko na order ni Doc Saad nga kung hindi madara sa antibiotic, i-operahan liwat, i-flushing, kanan gid balay ng limpyuhan di blahaw.
na ako sa una lagi wa yung ginempyo kamayad. Pero ay ako tita nagareklamo nga ano. Kaya na pakita ko lang ang kayad ko nanda. Tapos nagapaldok nga ang sita nga i-flashing to. Tapos butangan sang tatlo ka bilog nga beads bilang rosary beads bilang na do amo da ka drug ko no. Ti pinamangko dito bata ako nga isa. Ti dok na as in forever day Hambal pagi ka doktor ko na hindi kuhaon pagid na after 1 month ko na. Aba, hambal ko hindi ta ka kasarang dok, hindi duwad ako resistensya kaday hambal ko kumapon. Daw tinakpan bla ko kalangit bala tita nga amura di sitwasyon ko Daw na duraan bla ko kanimo luson daw na duraan ako kapag laam ko sa kagalingan ko Amura nga statilad Maya dia gana pinakadlaw lang nga daw maya dia turog ko ay hindi ako ka turog panamdam ka. So bali wala ka nagpasugot nga operahan ikaw liwat, buksan liwat, bali ang ginarekomendar sa doktor hindi mo luyag nga sundon kay feeling mo daw wala ka na resistensya. Pila na ganing edad nato nay? 20 gid ako sang January tita. 70 years old. Oo. 70. Okay. So ano ang nangin epekto sini sa imo? Kay ti hindi ka na limited na ang imo nga movement, may hindi ka komportable, kay ti bago ka lang na operahan, anong nangin epekto sini sa imo? Ti amo man kay ti way man ko kakabataan ko pagpabay imo. Daw amo lang nagaring ang paghulag ko ti kan kunaga tapos kapaligo walker lang ako hasta stretch bla ang mga kaugatan ko para nga sa urihi makapanaw ako bala. So bali hasta subong hindi ka pa makapanaw? Walker lang, walker ako. So amat-amat lang since January no? Ti June na kita subong do kalawig no? 6 months na. Pero nadili ako ka rehab mo kay ti sang di ako sa Lambunaw ay kami kamaan nga marapit man lang gali di ang PT. Kag pwede man kasulod sa ospital ti daw na dili ako ka rehab. Pero maparehab ka. Sige rehab ko talaga. I see. Huwebes ka Linggo. That's very good. So subong makalakat ka through the help sang walker. So bali anong imo nga sitwasyon subong? Sa sunod sang balay, ano ang mahimo mo? Kuay lang, ipungko lang sa wheelchair Mag-CR ka? Nang may kumod bala. Ang walker ko nga may asin nga may irhian dyan, may purupuan dyan. So naka-wheelchair ka, nga ang imo wheelchair, may ilihian na mismo. So magpaligo ka? Pero laing gitan ang walker nga may irhian kag purupuan gitna So may arenola, ano? Okay. So magpaligo ka, kaya mo pa? Hindi kinaligo ako sa ginablos ko. May caregiver gali ikaw. Kay ti ka budlay na gid man, no? Sa imo sitwasyon so mo, may ginabatsyag ka pa nga pain sa imo nga paa? Why? That's good. So baliti, di ba? Siling mo, the reason why hindi ka luyag mag-celebrate sang birthday mo on the day gid sang birthday mo is because do amo na ang thinking mo no nga do hindi maayo ang mga nagakalatabo ti kay natabo ang amo sinasubong sa imo anong sa isip mo? Wala naman lang tita kay isang aga sang pagkatabo sa ako naghibi ko ay nagambal ko amoray hindi ako gusto nga i-celebrate yung birthday ko ginaspirit ng gigumuti ano diatla dahil na amo do dyan natabo nakan at nag-graduate kami katrayo kami kibiit. Pero everything happens for a reason ano hindi man siguro kay ti gin-celebrate ang birthday mo ti ano na yan aksidente na yan hindi ta na iya mapulong that's why nga ti halong-halong gid especially sa may mga edad na kay ti ka vulnerable na gid no sa mga dasma-dasma tapos ang tulaan naton medyo hindi na amo ka strong kay inom ka man gatas pa. Dapat gid no. To ano mga nabag-o sa imo kabuhi subong ningni bangod sa natabo nga ini sa imo? Mura na yan nang daw na budlayan ko daaday kin hindi ka kapag gusto ka hulag mga amukuran. Di agwan ka amo dai amo ikaw kada pagkaaga pungko sa wheelchair daran gambal ko sa inablos ko dara ko sagwa at ginadara na ako di sagwa para nga asin makakita kabla ka mga garage nga sarakyan mga tao mga
At least no ang imo nga isip hindi lang siya nga mag-focus da sa natabo sa imo, and then may ginahimo kapag para nga makapahagan-hagan sang imo nga balatyagon. Ano ina? Sulat very good. So munigaling at isiling mo, damo ka na sulat. So finally napangtipon mo na kay dito nag-abot di sa akon do 4 gid man ka sulat. 4 pero 2 lang ka sulat ang nabatian ko. 2 pa lang. So may ara pa ako nga utang. may dyan kaya. 2 na ko, ang isa mo ni nagdaog ko, ang isa pa gid ay pukupat. Pero okay. damo na din damo na din nahimo ko. Sige ubra lang da nga ubra Wala daw ko. Ambal ko sa apo ko gani kina nasuya na ko anang lula. Basi maghibi ka karon. Kung kudo lang ka klase, masubo ko malipayon. And of course, you said, no, parang emotionally, mangin strong ikaw, kag hindi ka nagipanumdum sa natabo sa imo, as in pangamuyo na lang gid, kag sunod pamati sa pagsimba, sa radyo, mo nang ginahimo mo. Oo, nagpatawag ko ka pare, anang pisar ako, nag-ano ko ka mga problema ko, mga mamukuran. Kung ko father kabud lagi kun magsimba ko kung ko kay abuton ko to ka irhian ko abuton ko to ka ko malain gid apay nakasimba ako garing titilado ay hindi na ako simba ka jaw ikot white driver mo sige lang matamat lang kung makatsyempo kung may upod ka da may makadrive sa imo dalikat no sa pagsimba kay tiisling mo ganami matsyag mo nagamagaan ang pamatsyag mo every time nga makapangamuyo ka makasimba ikaw. So kumusta subong imo tuhod? Hindi tuhod ang paa. Ay, paa, sorry. I keep on saying tuhod. So, kumusta ang tuhod mo? Ang imo nga paa, subong? Waay man. Amo lang da nga daw. Why na pain? Daw ay bala nagaangot, bala ang kita natin, dakadagang tiil, tabla. Mamag, no. So, sige lang, may may kabuhi, may tsansa pa. Oo, basta nga positibo lang, no? Ang aton nga pananawan sa mga bagay-bagay, especially sa natabo nga ini sa imo. Who knows, basi gina papa-relax ka lang anay. Basi ikaw man ang type nga kay okay ka, parik-parik man imo nga obra, isubo medyo rest ka lang anay. No? Basi amo na, may mga discomfort ka nga nabatsyag? Waya. Very okay. Good. Kung ang hinablos ko mag-ano sa akon. Kung gabi, amura na wala ko nagapamukaw ka na haiti, amura ako lang kakaya ko na mag-agto sa may kumot nga irian ko. Kaya ko naman mag-ano kadang wheelchair ko. Kintawan na umagad ko ka ring lang bell lang kuning kaso kunin hindi makabugtaw dayon kiling ko. Para kabati sila. Puti tengang gabi malibod ako ka ice cream. si Manang Sorbitera kagali. Anyway, so ano subong imo ginapangamuyo sa Ginoo ningni? At least nga tawan ako kamalawi nga kabuhi. Man ako ginaano ka amo nga pare diya gina-grip pero ako father nagaano lang ako gasimbal ako sa DYFM. Oo every Sunday no kag sa mga rosaryo upod ka man para nga magnami gid ang imo nga pamatsyag kay because you said ang prayer gid ang nakabulig sa imo para nga ada sang uray pa ko matabo 4:30 nagabukta ako nagarosaryo ako subong ni ko magrosaryo. Ay sige lang tiyempuhi lang kadura akon kuya animo ko hindi ko tapos kalima ka misteryo kon ko nalipat ako kon ano isunod ko. Sige lang naara na kita sa aton nga senior years mo normal lang ang mga amo sina nga mga bagay. Ano ang ginbilin sini sa imo ningni sa imo kabuhi sang sini nga natabo sa imo? Ano? Ang ini nga imo nga na experience, ano ang ginbilin sini sa imo? Ano ang nangin impact sini sa imo? Sa kabuhi mo? Ano man na mag-ano ako dati ano pa to
maghalong ako sa kaugalingan ko eh. And then? Magpangamuyo lang, nga miyada kami kakabataan. Ang sakta ni kabataan nga maestra sa Mindanao, nag-uli gani diya sang siraklase, sang kung na nagpanaw, nagbalik ka daw 10 days doon. Abi mo tita, white may nakamaan ka, kapalayaw ko, ay white may nakamaan nga nagapadara ako ka sulat kanimo. Gari, tawag nga ang aton madinlagon nga nagdaog subong nga si Mana, amo sining ni sang lambunaw. Ma, ikaw to ba si ambal na pro unexpected white kamaan. Among surprises no sa aton nga kabuhi. Happy ka nga ti naka-interview ako sa imo subong, nagdaog ikaw sa DYFM sa KLP. Nagyuhom lang ako, wa ko kasabat tapos tambal ko. Inday akan gid man to, ambal ko kuno. Tud ka bala. Mama, lata nakapangtik sa nga mga bugto nga. Hala, nagdaog bala si Mama sa Tita Regine. So congratulations gid sa imo ha, and because sa natabo nga ini sa imo dira mo man napamatud-an how loving ang imo nga mga kabataan kay wala ka gid ginpabayan, ginaatipan ka gid, tapos ginapulian ka gid para nga makita ka, mapamasyaran ka, makumusta ka. Hindi bala? So amo ginmaran tita siguro kung ginaplangga mo man kabataan mo, amo maran ginabalos na kanimo ang pagplangga man. Ang pag-atipan pag ka mga bulong kay aside kadang na-distress ako tita, may operasyon ako sa kahig mo. Yan, tungod bala ka taas blood sugar ko. 2012 pa to. Kaya halin ka to, may maintenance ako nga bulong. Kada 3 months patik up ko kay Doc Batagad sa kuan bala. May likod ka Mercury at maitubang ka doon binito. Okay, sige. So ano ang imo nga mensahe nga luy gibilin sa aton tanan nga mga tagpalamati? Lang amuran ang isa ka ehemplo ang napakita ka kabataan kanako ang pagplangga nanda, ang pag-atipan, ang alaga. Amura bala sa sulat sa isip kung akon basta gusto ang pagplangga mo sa kabataan. Balusan ka Manila kung ikaw magtigulang. So ini nga hitabo no dirigid kag imo nga nakitaan kung ano kakapalangga gali isang imo nga mga kabataan. So it is true, everything happens for a reason, and for as long as we stay positive sa aton nga perspective kag pangamuyo lang gid no, we would be okay. Sige, madaming nga salamat sa imo, may nagaandar na dira nga motor. Madaming nga salamat sa imo, and just continue ang imo nga kalingawan ang magpamati diri sa KLP sa mga dramas kag sa mga programs sa Bombo Radio, and at the same time ang pagsulat gid para sa kahapon lamang program. Congratulations sa imo, madaming nga salamat. Ningni, may luyag ka nga tamyawon? May luyag ka nga tamyawon? Mga classmates ko sa kahapon lapang. Tanan, kay Lolo Dencio, Lola Amparing, Lolo Abraham, student ma'am of Lambunaw, kasi tanan-tanan nga nagapadara, mga classmates ko. Okay. Content ko lahat kay para mag-classmate na ita. Oo makatipon kita no, by that time ayo ka na So paayo-ayo pa gid ha, further kag indi gid mangin negatibo, positibo lang gid at all times sa paglantaw sa sinitanan nga mga hitabo sa imo nga kabuhi. Madamo gid nga salamat sa imo, and just enjoy your day every day. Pinaagi sa pagpamati diri sa KLP kag pagsulat gid sang imo nga mga inagyan. Alright, nami gid nga therapy. Salamat gid sa imo Ningni. Damo man nga salamat. And there you have it mga kabombong, aton nga winner. In just a little while, mag-announce kita sa aton naman nga bagong winner para sa siningang simana. Next naton nga interviewon next Saturday. 51 minutos makalipas ang takna nga alas 2. This is Tita Regine, nagapamati ka mo sa kahapon lamang program. Magabalik kita pagkatapos sa pinakamang importante ng mga pahibalo. Nga, ginadumilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kag gilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga iya. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 8 to 14, 2025. Ang inyo paborito nga oldie-goldie songs ang saliwat nga magadominar sa Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo as the Retro Band is due to give you one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Sa gabi sang amuman nga adlaw, let us celebrate Father's Day sa Plazuela de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sa inyong nga panyapon. Ang Rock Station Band would delight you with their great selection of songs sa concert at the Plaza. Father's Day edition. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 15, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kinakaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kunis. Pagkita nga mga minutos sa ato nga palatuntunan KLP, I guess pwede pa kita ka read one story for today. This is from Dale, Sangpototan. My dearest, Tita Regine. Good afternoon everyone sa makatapos sa Bombo Radio personals, mga avid listeners and KLP lovers nga nagapamati karon nga hapon, ilabinigid sa imo in the reg sang kahapon lamang program. Hinday ma-share duman ako sa akong kasaysayan nga hindi ko gid malipatan ang high school days ko. Working student ako o kung nag-aobra sa tawo bilang isa ka kabulig sa sulod sang balay para makaeskwela. May hinablo siya nga babayi, tawgon na naton kay tata.
Sa balay ng auntie, nagdayon siya. Kay pareho namon nga tiya, sa side lang tana, sang bana ni auntie. Si tata ang akon pinakauna nga amiga. Compatible kami nga duha. Akon birthday, February 1. Si tata naman, February 11. Pareho kami nga hipuson kumbaga. Hindi maghambal. Basta hulat lang tana. Di kundi matinong kami nga duha. Hinday, may obra tana ang iya tatay. Kundi bastante allowance na. Way tana nagasakay sa tricycle. Kay ginahulat na ako para imaw kami magpanaw. Kay waay takon kwarta pamasahe. So may background to that, Mel. Okay. Naluoy tanak nakon, kay bisan 5, wala takon allowance kung mag-eskwela. Hinday nasa second year high school kami, ay ilam. Gani naglainay buot namon, kundi waay bugnohanay. Pero imaw man gyapon kami magkadto sa school, kay ginahulat na taken. Masobra doon 2 ka semana, nga waay kami nagahambalanay. Isa kaaga, samtang nagapanaw kami pakadto sa eskwelahan. Abaw inday, nakita namon ang schoolmate namon nga babae nagapanaw. Tiki siguro halog ana nga sapatos, kundi na ribet o kung nauna tanas na 3 katikang saan nga sapatos. Suskit namon nga duha, utoy-utoy gid kami kadlaw. Ti man, why tana si tata kita asang kanal? Kundi na bulasot, isa nakasike. Abaw, aging buligan ko man. Amuday nga nagbugnuhanay kami nga duha. Karamutan ang amo na experience. Abi mo inday kung lunchtime namon ay nagalagaw kami sa marapit nga barangay. Nagapaningit kami kamunsil o konserguelas. Kadamo amon kuha. Kung kaisa gani nagatanok kami mais ay kasadya. Wala pa kami nagasakay. Kung may iti mo magpanaw ay mabiyaan ka. Ti kundi madalagan ka para maabutan mo sanda. Madasig pa naman mga lalaki magpanaw. Abi mo inday, kundiin ang fiesta, panaw duman kami nga grupo. Sus, nagalatay pa kami sa kahon o kung pilapil. Bisan tuman kainit, ginasuray namon daya. Naka-experience gani kami nga na late sa amon klase. Hindi daad kami pagpasudlo ni teacher sa room. Kaso, naibit-bit kami nga pasalubong. Daraple na, halin sa fiestahan. Kundi pasulod kami. Hehehe. So one time gani, nakauli ko sa balay. Medyo madulom doon. Ba okay ganta ko ni auntie. Pero sang nakita na, nagabakintol ako sa isa ka plastic bag nga mais, ay sus, naguntat man gadi isang ana ora pronobis. Sobrahan, gita na kanager ako na auntie. Ginadedma ko lang kag magtalikod, kundi untat man. Duro pa daada ko ni istorya inday o galing basi nakapoy dun ikaw kabasa. Inday, pagkatapos ng high school, abi mo, nagpanaw takundayon sa Manila to pursue my college degree bilang isang kabulig sa sulod sang balay. Matuman lang ang akon handom sa kabuhi. Imagine, 10 years after, nag-decide ako nga mapauli sa Iloilo kay nahidlaw gitakon kay nanay. Abi mo inday, proud man na akong pamilya. Ila binigid si nanay nga nagahibi. Madamo gid nga salamat sa mahal nga Dios, siling ni nanay. Kay saanom ko ka mga kabataan, may isa gid man nga nakatapos kolehiyo. Sa muday pangamuyo ni nanay nga nagatararamos kaluha ang ana mata. Inday, December 18, 2019, nag-grand reunion ang batch 79. After 40 years, nagkiritaay kami nga mga friends kag amon mga barkadas, bautuman kasadya gid. Ang iban gani hindi doon takon kilala, nagalain man itsura kung may edad na, pero hindi pa kami mga seniors. Sus, may mga games. Ay tanan nga hampang intrahan ko kay gamay takon, ang iban kay matambok, hindi sanda magdalagan. So madamo gid ang mga naging successful sa batch namon. Pero sa gihapon, ang pagtamdanay after nagpakilala sa isa't isa kanami man. Kag kasadya gid sa amon nga reunion do nagbalik ang high school days. Ay ho ugali inday, balikan ko lang ang friend kong si Tata. 4 ana nga kabataan, 2 ka doctors, 1 ka nurse kag may midwife. Successful gid ana nga life. Ugaling na byuda na sa edad nga 50 years old. Waay gid masaksihan sang iyabana nga isa ka seaman ang pagtatapos sang 4 niya ka mga kabataan. Inday sa subong pareho na kami nga mga seniors, kung maayo ang pamatsyag, ti malagaw-lagaw man.
Kay kung sa balay lang, duro ang sakit nga mabatyagan, ilabi na ang tuhod kung waay sang exercise. So tubtub na lang anay diri Inday, nga akong nga kasaysayan, dutuman nakalawig. Sa sunod duman nga teleserye, daad hindi lang ikaw matakaan sang basa. Please, correction is under your care. High school friends may not be in our side forever, but the memories we create together is worth to remember. Life is not about finding the right person, but creating the right relationship. It's not how we care in the beginning, but how much we care till the very end. Holy Spirit, enlighten my mind that I may understand life's mysteries at your appointed time. Help us to live a holy life and be attentive to the needs of all our brothers and sisters. We ask you this through our Son, our Lord Jesus Christ, in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. So thank you so much for reading my letter, Inday. Keep safe, good health, protected, and blessed. Love and prayers, Deo Sangputotan. Sadyagin man niya ang high school life, no? And ang mga friends, ang mga classmates, ang mga batchmates that you would never forget. Sadya, pag yun na magkilitanay na bala, no? Wow, do hindi gijay untat ang pagbuka sang baba. Harakaka na ipaimo, o diba? Salamat gida, Deo, and sa mga iban mo pa nga mga letters, we are going to schedule ang pagbasa sang mga ini. Thank you, Gid. Sa inyo man dirang mga istorya, mga kabombo, anytime pwede nga ma-email ang inyo mga istorya, mga experiences, kung ready na, paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon, and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ginapasalamatan ko, Gid, ang tanan ng mga mapisa naton, mga maukod ng mga letter senders for this week. Again, nangin very entertaining, kag masadya ang ating pag-inupdanay sa siningang semana because of the stories nga inyo nga ginashare diri sa KLP. Our winner for this week to win 1,000 pesos in cash and to be interviewed next Saturday. Ikaw ang aton nga winner sa siningang semana, Manang LB, sang Quinto Distrito. Sariwat, our winner for this week, si Manang LB, sang Quinto Distrito. Mga kabombo, madaming nga salamat sa inyo. Enjoy your special day tomorrow sa tanan nga mga fathers. And to those nga luyag i-honor ang ilang nga mga fathers, may mga beautiful stories sa ilang nga mga amay. Feel free nga i-share diri sa kahapon lamang program. Up next, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary nga mga dramas. Balikay kita on Monday. Again, happy Father's Day sa tanan nga mga amay. Sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.